pareho sa Iloilo no may ara ng mga lihok ginimo tong ila local government unit, particular ng SP nila sa Iloilo. But diri sa aton sa Bacolod no may statement man, galing di ko pa makita ang statement kin nga nabatian ang statement ni Councilor Al Victor Espino, pero nano ni paglantaw sang mga grupo sang Kinetco. We have Ma'am Lilian Simbrano on the line sa aton nga pagpangalagad. Ma'am Lilian, good morning. Good morning, Sir Art. Good morning sa mga viewers at listeners sa ating radyo. Salamat kisa time after sa itong ginpagwa kag update development gikan sa nasyonal ngati ang Senate naghimo nagduso sining isa ka resolution, isa ka pag-akto ngati ipasuspend anang implementation sini. Subong pertiho ang DOTR ginawan nag-eksplikar ang iban nga mga LGUs do may mga lihok kag ginahimo. Ma'am, ano ang paglantaw ninyo kag nagawori kamo nga basi kun ang partial nga kadalagan nga naangkon sang transport sector sa bilog nga Pilipinas, basi kun may pagbag-o pa ni in the coming days? Sir, yes, sir. Actually, amo na sa naton, ang temporary nga kadalagan nga nalapot kita sa label nga na-suspended, no? Suspended na ang POVP sa label sa Senado ay tigin suportahan ini sa 22 ka mga senadores nakon. Pero sir, ibalik ko lang yapon ang statement ko sa haring agit panindugan nakon na ining modernization program nabalo kita ko sit oni ang nagakonivance dire. LGU, mga tagpo nga kapitalista, mga foreign investors, mga ara sa poder, no? Mga mayors, no? Kita mo Iloilo kag Bacolod, sigurado ka silent sa mga Bacolod, pero nagakamang nga kabalo kami kasi pinapit sila sa presidente. Siyempre, noon manilang tanan para maharangan inig suspension na ginahanin, ka ginafile sa aton ng mga senador. Siyempre, sir, sa kubong nakita nato, no? Si Bautista, ayawan mag-expekar. Actually, at na nakatama, sir, sa Kongreso parang sa 5 ka rounds ang hearing naton. Dapat na nga ginadali-dali. Isang gani sa Bautista, committed na gani. Nga may mga damo man sila mga lapis ang hambali gani. Himuo na lang batas para protektar, para nga may ang gobyerno mismo maka-intervene. Mo siningon, kabalong sila nga ang department order, hindi kita makasuperset sa batas. So po siningon damo ni sila sa natapakan sila. So now, ano ang kabalaka, no? Ano ang kabalaka sa mga operators na kung kita nga temporary nga kadalagan sa para sa amon serya ang ginhimo, no? Ang ako ng ma-commentary, ang ginhimo sa 22 ka senadores, isa ka tama na desisyon. Kag hopefully suportahan ini sa presidente. So sir, nagakadapat gid nga i-review ining programa sang PTMP, si POVMP. Iniya serya, department order lang ni saya nga programa nga wala gani ni nag-agi sa Kongreso kag Senado. So, siningon sa bong, kung hindi nila ang presidente hindi mag-akto sang isakto, ang matabo diri sir, tiguson kami. No? Okay. Pagkahan sa presidente ang LGU, kapibila ka LGU, mga diko nga negosyante, kaya lang gini sa galalain sila sa bong. Dahil sa nasiling pa ni Tolpo parang nalugi. Mo sining kung may ginaprotektahan ni sila mo. Nga mga interest kang yung iban di raya na pasubo na. So siyempre sir, may dako ni nga conflicting interest. Ang mga LGU nga nag-engage, kag kami, siyempre kita ko ni Sikon mo, pero tigil siya kakutok, kung LGU kontra mo. Okay, kung man nila ang kanan nga power, pero kami yung serya, nagapati kami nga ang naturan, mangibabaw. Kagkabay ang presidente para sa amon ang pagpabor niya sa suspension na ginanin sang Senado. Isa ka right desisyon man sa presidente para sa akon ha. Kinakalitik over na sa president ang ining pag-suspend o kung i-suspend niya anay ining PUVMP kaya nag-create na subong kinagamo. Okay. Para nga para sa amon ang recommendation sang Senado tama mo. Kaya kinanglan iti cover na sa president nga i-hold ini anay nakita na kung DOTR grabe ang review grabe man explikar sige lang yapon pastar pila nakatuig pito nakatuig pastar man yapon pero ang sa tuod damo mga operator nang nagkala-damage na. So
po nila permit sa ground. So, musilingon, ang gitadaan ko lang, sir, ang ginahakman ni Chis Pedero, nga gusto man sa presidente nga hindi maiwan ang sa baba. So, hopefully this time, manindigan si President pabor sa iya pumuluyo. Kag input niya ini, kay nagakinahanglan na sir, kag right na ang desisyon, kay mo na po sa presidente to take over para ang Kongreso kag Senado as independent body na mag-investigar sila. Kaya nga na po sa concern mo, programa niya ni Duterte. Ang nag-compromise si Mr. ang nakakickback, mga tugadi kag mga galamay, kag mga tugadi, dilkra nga mga galamay mo. So, maging continue ni Bautista kag ni Guadi. Okay. So, kung kiningon subong, nagkaligamo na ni, grabe na ni ang manibireng nila. So, for me, nagakadapat kid nga tindugan sang presidente despite nga aton mayor dire lapit prangkahanan na nga sira. Lapit na iya kay BBN. So, kag sigurado si Mayor Albi kay pro-administration, kag pro-modernization, makamang man ni siya. Okay. Pareho sa Pilipinas. So, pero sa akon, kapangamuyo, uli kami, sir, nga ang Ginoo, mag-aubay sa amon, kag mag-apabor, hindi lang sa Bacolod, hindi sa bugos sa Pilipinas. Pero ano matabo sini? Kundi karon sa hapon, may plano ka mo to conduct sa ginatawag nga victory caravan madayon pa na eh? Yes, sir. Sa amon, para sa amon, hindi basta-basta ang magpasuspend sang PUVMP. Hindi basta-basta nga makakuha kitong suporta 22 ka senador pabor sa PUVMP nga panawagan naton nga suspension. So para sa amon, sir, sa level sa sining level nga nalabot na subong, nga nakaupra na sa resolution number 1096 ang Senado. Nagsuportado sa 99%, naka 98% ng mga senadores, tako di nga kadanakan. So para sa amon, madayon ang amon temporary victory caravan. Kapakita namon, sir, ka ang ining nalabot sa subong, hindi siya basta-basta nga labuton, kundi balikan naton nga ini nagahalin sa mabaskog na protesta kag pakigbato sang kadamaan. So amo na gusto namon ipanawagan. Ikaduwa, sir, panawagan ginamon sa sining temporary victory nga lubos-lubuson nga regalo ni President BBM para sa transport sector, sir. Ang mapatang namon, panawagan namon nga probahan ng suspension, hindi niya, sir, para sa amon, kundi para sa tanan nga transport industry. Ang concern naton, maplastar anay ang programa sang modernization eh. Kaya wala sang may maiwan, katulad sang nga nagkalabiktima subong. So tagaan pa na justisya, independent investigation para mahatagan sang konkretong solusyon kag kung ano man ang programa nga modernization nga gusto ni BBM. Siyempre, may pag-refill ini nga department order, is either ibasura nila ni or mag-ubra sila sang another nga executive order o basi bakas man para nga mangin ang tanan protektado, sir. Kaya sa in general, para amon ang pumuluyo ni President BBM bilang presidente hindi protektado sa kini nga programa. So para sa amon, temporary victory para sa tuloy nga laban. Utog nga manawa, utog mabatian kita ni President BBM. Yes. Inining kundi amot kun ining Magnificent Seven, ano ni sila gani, ma'am? Amo ni sila ang mga leader sang una sang Piston, daw-damo ni sila mo, mga leader sang Mazda, mga leader sang nag-modernizer, nga nagapamanabag sa sining suspension. So Okay. base kung gani, ma-rally sila sa Malacanang sa Post 5. Pero para sa katong istorya, ilang man na diretso. Ilang man na diretso nga mag-rally sila. Pero ang atin kasi gani isipon na ang ako lang panawagan sa ila, isintro nila sa UTR at RB. Okay. Ang programa, kung ano ni nagkalakabot subong. Kag sila, sir, napaka-selfless, selfish na tama eh. Kasi siyempre, modernization sila, ako kickback. Kulbaan sila nga mag-massive withdrawal ng ang mga operators, kag mangintunaan nga wala na ang modernization kag consolidation matabot eh. So amo na sa, sir, no? Anyway, dugangan na karon na kay Tiang Action Radio was invited sa inyo press call. Maten makamindira para ma-dissect todo ni ang inyo
nga presentation. Good luck ma'am kag ti karon hindi maniguro maka-create isang traffic kinang inyo kuana no nga Victory Caravan di ba? Hindi man gid sir kay actually ang aton nga pasara ko lang gali ang aton nga dalan nga iagyan Suryaga lang man Lokten balik sa Rizal Street, San Juan din balik sa Araneta. So kung namo gid man sa lakyan magupod occupied ang Araneta pero nag-coordinate naman ko sa mga ni Mural B nga mahatag lang kita bisan one way nga sige nang gyapon ang mga private makalabay sir. So bali may ara man mag-guide sa inyo nga taga Bitaw karon sa paglibot nyo? O sir, kaya tinag-coordinate magkita sa mga good employees ni Mayor na pagkaluman kami nga may amo kita ng caravan. Kasi biara sila sir. Disimpan sa ginhimo nila sa aton. So una, ngati peaceful ni siya nga celebration ka caravan. So katasang gamo nga matabo So sigurado ara sila siguro sir. Tapos karon sa hapon ang libre sa kay from 3 to 5 dayon man nagyapon. Yes sir, dayon gid sir, dayon. Sige. Ma'am Lilian, thank you so much for the time. Halong gid permi. Okay sir, salamat. Nadamo ko sir. Ma'am Lilian Simbrano, ang presidente sang Cabacod Negros Transportation, no? Tilang tawon tani kay